Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 4:53. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang ato siri nga mga tagpalamati sa tabok sang kadagatan, Isla sa Panay, Probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kuto, Balabutan, sa ato siri nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, Petsa 15. Sa kinanda liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat na Manila, sini nga pagdurong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsa nila sini ka mga area of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal, buwas, una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad, inyo palatuntunan Action Report, Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Mangin kabuylog naton sa ato sini nga pagpangalagad karon nga hapon ang atong sini nga Patrol 2. Ang ato sini nga Crosswind Patrol magalambiyong naman sa bilog nga Metro Bacolod. Sakay sa aton Patrol 2 nagapulo panilag sa palibot sa Dakbanwa sa Bacolod. Pang Sabado nga edisyon sa Action Report Afternoon Edition, buylog naton ang puwersa ni Action Dale Salazar. Bugal sa Alihis.
may balay sa halis. Pero may safe house sa Estefania. Ato mga pagbantay sa mga balita sa national, international COVID-19 update. Ginatutukan na ni Akson ang Depensor. Opdan magita sa atong sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Backup diri sa atong nga IT expert Akson J.M. Baikin. Sa transmitter control tower dito sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang korman sa siling nga palatuntunan action report afternoon edition. Sabado nga presentation. Sa ngalan sa inyo regular ang korman sa siling nga palatuntunan. Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ko sa Rabilin isa ka oras. 4 minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon. Nagasingkal ang init. Hasta subong. Apisar nga ti amat-amat na nga nagahinunod. Nagahinunod si Haring Araw. Nagdugay-dugay mag-aabot na kita sa Kasi Sidmon. Ay, libgili sa buong si Action diri sa Salazar. Libgili si Action diri sa Salazar. Okay. May kayo nag-text ang hindi lib. Si Action John Diaz. Nas patrol to naton. Libgili si Action Dale. Salamat gid Action John. Ang tagiti sa init aragya puro. Puwerte kapaang sa panahon. Si Bagyo Krising natunaw lang nga daw ice. Wala gid man siya nakapanghalit. Salamat gid kay Lord. Wala pa higad na mga bulo bagyo kay Bao. Sobra pa rin sa bagyo ang nagyan sang Pilipinas sa kaso sang COVID-19 lang. Ginamonitor naman ang DOH. Panibago ini nga variant halin sa India. Ado masupog-supog ini kono ikumparar mo sa iban nga variant sang COVID-19. Do sa kadasig ni kono yung mga laton. Ay nano mga sitwasyon nga. Mga siling nga tibi sa nano kabantay hugot sa aton sini nga gobyerno. May makalusot gid. Tilusot ginisla. Actually, hindi sila halin sa India. Sa iba sila yung pungsod na halin. Pero daw na-monitor sila. Pag-abot, daw positibo sa panibago nga variant halin sa pungsod India. Nano mga bulo balita kabantayan nyo dugay-dugay. Report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita ni Action Art ay hupon gikan sa New Government Center, DRRMO, sa Bacolod, Bagatukod, sang separado nga team para sa pagpanghawan sang mga drainage system. Bantayan ba na report ni Action Alvin Graba, Police Lieutenant John Paul Tabuhara, Hepe sang EB Magalona, gin-relieve sa pwesto, samtang ang anom ka PNCO magapabilin na tayog napuhag man ang mga taga-Banwa sa Imbi Bagalona sining balita kay nasang kagahon no less than ang regional director sang National Police Commission o NAPOLCOM Attorney Joseph Celes nakadakop gid sa akto kung ano ang sitwasyon nga nagakatabo especially sa police station sa Banwa sang EB Magalona. Sigurado
mga muti gini, mga hampol kasla kag lang punaya ni, ang mga police concern nga nadakpan sa akto sang regional director RD mismo sa Napolcom ada kadakop sa akto kung ano ka tauhay sang life ka pulis sa banwa sang Ibi Magalona nga ano makamoy man huwag ka mo gapalapad sa inyo pabinsaron sa pitik sintas lang asala nyo kundi malason kag kundi hindi maayong depensa nyo mga nunoy base amo pa ni ang halinan sa pagkakasa inyo sa serbisyo kwarta na nangin bato pa pila ka tuig naging baka-bakahan mo halin sa pag-eskwela mo hasta nga nagka-graduate ka hasta nga nangin pulis ka na hamto nga pulis yan tanan nga mga seminar ang tanan-tanan nga mga lecture da ara man na sa atong kapulisan way ba nagkakadula antis buy ansturil ang tanan-tanan ara ginapermi gina-advise ang mga matag-as nga opisyal sa atong PNP before i-assign sa mga banwa kag syudad nano man kabunoy ban katawhay sang life nyo doble pang sweldo nyo nagpatulog-tulog kamo inyo ya ay nano nga sentido komon kung kulang-kulang kamo sa utok sa tusay nga tinaga baka kamo di Central Market damo di utok common sense lang bala pulis ka ginbayaran ka sa gobyerno para maghatag proteksyon sa tao ano paghatag may proteksyon sa tao kay ikaw ka naghatag proteksyon kakatulog kay imuya ti abi ang police station hindi niya balay nyo na bisad anong oras matulog ka mo kinsulduhan ka mo sa tao para nga magserbisyo kaya maghatag proteksyon kano nga serbisyo ka proteksyon ang hatag mo nano makamunoy man gapanira pa ka mo police station sirhan nyo ano nyo na balay nyo kadamo na sa mga kaso kadamo na sa mga balita kag abi nyo kakontra gidini sang atong sumong bag-o nga si PNP nga nagpungko si Police Lieutenant General Guillermo Ilazar kakontra yagid ni ang pulis nga naga-duty nga nagakatulog remember sang siya pa ang NCRPO chief damot sa pulis pinanampa ga-surprise attack to ya si Police Lieutenant General karon si PNP Guillermo Ilazar sa mga police station niya to kagahon kataki to ya dakpan niya gitsakto galalaway pa iba sa tulog mo ang iba hindi pa mag-expectar nga mabisita ang ilang amay sa pulis bisa to ganay kababae nga police woman nga nabda niya sa police station ko duster ti abi ano na balay mo pulis nga babae dapat mag-uniforme ka naka-duty ahay nag-duster si Inday may iba pa ito nga mga pulis sa NCRPO nga nadakpan nga may ginahulid nga laing nga babae yabi di ba nadakpan nga ilinom inano nga ining nadakpan nga pulis ni Attorney Joseph Siles nangampol ginikasla ka lang punaya sugid lang ka mo daw subong nga rekruto hindi sila katulog mo seryoso ini nga sahi sa nga kukasasun sa inyo administrative case ado ka klaro gid sa ado gini ka klaro kag amo gini ang mortal nga sala sa imo sini profesyon kag sa pagkapulis mo nga pulis ka sang tawo pero ikaw ya gakatulog way gisabi na bugta mi isa sila mo worst kaysa anom sila nga nag-duty sa police station sa Ibi Magalona
may isog pag ng duwa sa ano mo, kaya nang pauli pa sa ilabalay, kag dito magtulog, kampyon nga serbisyo. Yan ang serbisyo ka kampyon. Di kaya kita mo pulis nga, duty mo, puli kas balay mo. Kung ako sa imugwa ka nila sa pagkapulis mo, kagala tuduhi tulog sa balay mo, bilog adlaw. Duty mo, na ano nga. Paminsaron yun ang bala. Sentido ko mo, duty mo, puli kas balay mo, bayaan mo police station. Dito nga kami isang apat nga, kung si Atty. Siles pa, pagbugtaw sa isa ko daw, may pagkapangimuta mo. Kibot sila, pakita lang sa itsura ni Atty. Siles, nga sila Pulcom Regional Director man eh. Tignan huwat pa yung apat ka mga upod sang una nga nagwa sa police station sa Ibi Magalona. Ako'y magsuksok sang ila uniforme, pikita nyo lang na. Why tao ang desk officer? Sirado ang police station. Ano na yaman? Police station, sarahan nyo? May natabo man din sa Bacolod, nagligad ng mga tinuay, dugay na. Patay ng chief of police to. Surprise attack ng chief of police ba nung napatay? Ninoy ko to. Kilala nyo sa una si Anhing Amado Marquez. Dumduman nyo to. Si Campilan. Purti to yan mag-surprise attack sa pulisya. Libot sa kagahon. Tawagan niya ng police station nga ang patrol ka standby sa gwa. Nawag na siya. Gano, ang time sila permi, Noy mong, Noy, musta na atong police station? Di ba sabatan din sa officer, sir, okay lang? Noy, kamusta nga atong patrol car, galibot man? Nga sir, kayo na patrol galibot. Natera tayo patrol car sa police station. Kasi din sa officer niya, wala niya galibot, sir. Why di ka standby, sir, galibot to? Dugay na nagalibot, mapalik-balik. Tapos nakabalog ka tindong si Colonel Marquez, tubangan ka police station. Sinya, Noy, gwa di bala, Noy? Nga nga, sir, nga ko di sa gwa. Dako pang binutig. May nabta mo sa isa ka polis sa backup 3 ni sa una. Ari pananda sa Lupwes. Abta niyo Toto Nilmar. Ang polis gahurago kid. May folding bed. Kag may ara moskitiro. Mo pinukaw yung polis Noy. Ang muragburaga ng polis kita yung chief of police. Nga Noy. Do ka namin sa imong huragok niyo. Kagwa pang laway sa babo. Bo, may folding bed ka pa Noy kag ara kapag daga moskitiro. Gabi Noy panghimos Noy. Pulot na sa bahay ko magtulog. Amo to kasimple si Marquez. Dasan nga adlaw niya, Noy, kay kapalatulog si mo. Dito ka lang assign sa Mindanao, Ay, Mindanao tayo na. Katan order, Mindanao tayo. Ito tulog sa Mindanao. E basta dito ka matudas. Pero yung pulis sa Ibi Magalona, tulog. Sunod ang RD sang Napolcom. Di ko rin nisalaka ito kakontra, Ubus na tarang patay, Nga natabo na ito sa panay. Aga na ito kanig, banag-banag na ito ang adlaw. Sinulod ka NPA ang ano ito ka banwa, lipat lang ko. Sinulod sa NPA. At isulod sa NPA, mga pulis, way nakaplastar ka, way nakahanda. Ito man ito sa kabanwa, mga nagatuan si Atty. Siles sa panayban. Tanan nga pulis, tulogid. Ubos kita ng tulog. Naugay itong RD. RD, mo pulis diyo, katulog tanan. Ibot si RD. Pagbanag-banag sang adlaw, Katan orden RD. Tanan nga pulis sila kabanwa. Ubos tanan kakas. Report ni si RP House, sa Campo Delgado. Kikita nyo lang na. Ay, nano man niya nga utok man. Pudlay si Diyos pilingon. Abi kayuan yung trabaho nyo. Doble na sweldo nyo. Mawag mo sa people. Ang tao nag-sweldo sa inyo. Kaya nga, amo niyang naghatag sa inyo sang bread and butter nyo. Kag-remember, diri ka mo gakuha sa palangabuyan nyo. Ti ahaw sa duty. Isa kadlaw, idingot yung isa tao, tulugan nyo. Hindi ka salbar si Police Lieutenant John Paul Tabuhara, ang Chief of Police ang Ibi Magalona. Kanugod mo nga bata, Dahil sa wala lang siya nga ginrelieve siya sa pwesto. Tapos mambal ka pa nga
ayuhon tapagit ang serbisyo. Ano pag ayaw mo serbisyo mo, kaya ka mo sa police station mo? Oh. Di, kung wala ka sa police station mo, matik ang mabulos na sa imo, ang imo deputy police chief. Didiin si Police Lieutenant Minardo Iliaga sa magabot ng RD sa Napukom, wala man. Why man ang deputy police chief? Ay nano. Kung ako na kay Atty. Siles, ito nga police da. Kung ako na kay RD Miranda, pagkakasong mo nga police sa Hibi Magalona da. Labang mo ta police kay mga mayo magserbisyo. Kadaga serbisyo matudtuod. Kita ka-insindi man kita. Hindi man ta robot mo. Ang robot kaniga ka-overheat. Robot kaniga ka-overheat, tawo pa. Hindi man na sila robot. Puro sentido, common sense, o saran nyo man ang utok nyo ay. Kung daw gusto nyo gid man magpahuwayway, kay why man ka mo ginadigutan nyo magpahuwayway, may mabugtaw lang sa inyo da. Alibawa, kung apat ka mo na sa police station, ang duwa mabugtaw abi, ang duwa matulog. Dason nga inoras, ang duha na mga nagtulog na nagbugtaw, na mabulos to. Para makatulog naman ang duha mo na bla. Hindi ka taran ka mo, nagurago ka mo tayo tululog. Ano nyo, balay nyo? Ay na, ano man klase nga pangabuhi ni nga ito ni. Mga kisa, makabuhi na ito nila sakit istorya sa mga pulis na, pero inyo ginasala. May mga paminsaro na kamong gusto. Hindi ka mo yung magtulog-tulog sa serbisyo nyo. Mahuya ka mo sa people. Di ko sudlog ka mo ko sa kuntay. Ito ko pang waon armas. Ito ko pininiro ka mo. Ito ko di kuntay buol nyo. Diretso tulog nyo. Oh. Okay, Colonel Romy Palge, ano na yung mambal mo? Ang kutob nabtan ni RD Celes ka pulis nga naka-duty sa EB Magalona, pang kakasana ka pang sa iluwa sa iban nga mga police station. Di pang assign to sa mga kwano, sa mga Ilog, sa mga Kanduni, sa mga San Carlos, mga Lagyo bla, sa mga Inubaan. Mada kayo magtulog-tulog sila to, pabaraka sila sa kuntaw, di ko matay tanan. Na ano mga sitwasyon niya. Damon sa mga balita nga gaginawa ni, pero may mga pulis kaya po nga tiga bagola. Hindi ba kay tanan ha? Kaya taga-generalize di kay labo man kumigo nga pulis ka mga mayo nga magserbisyo mo. Pila ni sila kabilog, pwede mo nang maisip sa imo sining tudlo, pwede mo nang maisip ang mga pulis di nga ang obra niya tulog lang. Muning pulis ka nadakpan katulog sa kwano kay Magalona si Police Senior Master Sergeant Gerson Andales, si Police Master Senior Master Sergeant Gustilo, si Police Staff Sergeant Diases, Police Staff Sergeant Salido, si Staff Sergeant Aparicio, kasi si Police Staff Sergeant Manayon ho. Si Aparicio at si Manayon, duty nila, pulis sa balay nila dito magtulog. Iling apat ito sa police station, nagtulog. Ayaw. Yati, baka pangabuhi ato ni. Kanami, isang life nyo sa pagkapulis. Tine, kaso nyo, balda ka mos ni. Seryoso ning offense. Grave misconduct. Serious neglect of duty. Kung di manaso ni depensa mo, kay Atty. Siles, tantamount for dismissal from the service. Kakas ka na sa serbisyo, noy. Kung ang imong depensa, lang, abogado pa kontra mo, regional director pa sa Napolcom, nakatakop sa inyo, RD pa sang Napolcom, baka binuti ka mo da. Yawa ko sa attorney, pabulpog sa gate mo. Namurag-muragan kung isa sa apat. Yamak mo na. Ang kakontra pa ni Siles ni, ang kahigko sa CR mo, kita itong CR sa police station Ibi Magalona. Limpyo pa gani ang kwan mo. Limpyo pang kalog mo sa CR sa Ibi Magalona. Sus, kabaho-baho pag sa Atty. Siles pa. Kilalan kung imo police station, kilalan mangin neat and clean ka man.
paninlo man kamo sa sang CR nyo ay para kung may bisita nga manghihit na ka magpapisweet baka sila ba kwampyo sa CR nyo nang CR bla ka pwede ba tulugay ka makanan para sa CR sa La Carlota bla CR sa La Carlota nami ito to Nilmar mong way ka nakasulod sa CR sa La Carlota so ka na CR sa La Carlota uba ka sapatos mo tapos mungihi ka ti i-plus mo gede pero pwede ka tayo katulog sa CR sa La Carlota hamot-hamot mo pwede ka tayo kaon niya sa sulod CR sa La Carlota kaya gina-maintain ang katinlo kabigo nyo bala ang police station nga do balay nyo man hindi kay balay katulugan nyo ha kabigo nyo nga do balay nyo bala nga limpyo bala kung sa pinakanami nga lugar kung ang balay mo permi limpyo mo di bala GM mong ka sa hindi balay mo bala bisan ano kasugi sa balay mo manggaranon ka ang balay mo mansyon kung kay agri kay agdigto balay pa na lista ka stangkal sa baboy mo kay permi pag inaplas ang tae sa baboy may realidad da wala sa pinakanami nga lugar wala sa pinakanami nga police station kung i-maintain tag katinlo especially CR man ka kontra ko man ang CR nga baho mo anong pasulod mo bla hindi pangsot baho nag-isol ka man mo ay oo sinabla kay Bechimpo ko sa gabi bla yan ang pilit ko check na rin si Axon Jan Diaz sitwasyon sa Bacolod kaya may survey pa ko din ang basahon sa wala pa kabatik ina sa ugto survey niya sa Action Radio ha why kami gimbayaran diya sang sinuman nga politiko survey niya sa Action Radio kami niya nagpa-survey kami niya nagpagasto sentimento niya kag reaksyon sa tao why namon ginapilit niya ha why niya pilitay di mo ang magwa niya sa baba sang tao amo lang na yung amon nga lista kag ginakurit why na kunano pa nga why pa kunano pa pre-election survey ni para sa Decision 2022 sa Action Radio mga probable candidate for Vice Mayor ginagawa din kuano ang ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer dito kay bi ko anta sa reaksyon ko anong mahambal sa sining nagwa nga survey sa Action Radio nga nagwa gid ngalan niya ho nakakwasa sang ilan 4.3 11.9% pero kapanguna di si incumbent Vice Mayor Elcid Familiar ara ni si Jan Diazo sitwasyon sa Bacolod Jan may hapon Abi nila pag libot ko na sa Atty. Siles man naglibot ko sa mga station oo magabot niya na abi ko sa Atty. Siles ba hindi abi ka nila guro basi ba masalab lang bata ni attorney sa torneo niya malayo pala makita mo kay nga kalbo oo wala lang bisan aga kon gabi aga i-block niya gani man kitaon gid masilaw ka gini ha matulog ka mo tamuta guro tong pulis kay pwede ka silaw ba kibot sa guro niya do ginapangilala ko ning kalbo ang nasulod diha ni boss si attorney Siles sige tapos gid ko ang lain to ba biniabil senador Bato de la Rosa ay ho Actually, Rex, ato ni mga libot sa paniwad masasalat sa Bacolod sining hapon, medyo nagagurugal umon man ang aton nga kalangitan, sining mga tanion, pero wala nagbubo o kung wala pa nagbundak ang ulan. Pero kung makita naton ang east nga portion ng syudad at norte karahin sa probinsya sa Negros Occidental, medyo magarugal umon ang panahon, mabulubog na aton nga panyempo at mga kaaksyon, diriman sa palibot ng syudad. Pero kung nato ang aton dala noon, di tanto mo sinagaramo, abi, ang mga salakyan nga nagabiyahe sining hapon. Halin kami actually sa police station number 8, ginusoy na mo nakabugusan nga area sa Dalan Araneta, alindig to gay nasa may Sigasco, then paubos diri mga kaaksyon, sir mismo sang Dalan Rizares Araneta from Lihis Road going diri sa may Dalan Magsaysay Araneta, wag yung problema ang trapiko. Kalabanan na, bis mga privado nga salakyan, dito na ginaksyon Eric nagrabay ba na sa may Magsaysay extension. Kumpara naman kay Inabo Karamo, gidya sa may nagrabay na desisyon, dito na gid sila maglusot pa area sang Magsaysay Lacson, kung ikaparara, diri sa pagrabay nila sa Dalan Araneta, kabalo ka kung mag-Araneta, kapade, gutok kay kadamo sa mga dipasay nga jeepney, nga dra sila naglabay sa may area sa Araneta. Whereas kung diri ka maglabay sa area sa Lacson extension, makato ka sa may Magsaysay Lacson, lapos sa barangay Alihis, hindi kita mo sila ka datig lang abi mga biyahe, no?
So iban dito ginagalabay sa may area sa Lacson. Pasulod ka downtown area, wala problema. Diri man kami naglabay sa patrol from Lizares going diri sa may Hermaneta. Kami galing nga, wala na kami nagpalusot pa ba downtown. Nagliko kami mga ka-aksyon pa balik diri sa may Gatuslao. Dapat pwede ka nagliko mo sa may Arnaes kung naling ka sa may South. Na amo na pila ka ma-diversion road o kung nabi shortcut para hindi ka matak sa mga di pa sa nga jeepney kung masalakyan na dra naglabay sa downtown area mga ka-aksyon. Ibang nga masalakyan diri sa Gatuslao nagalusot. Ano daw ruta from Gatuslao paglabot mo sa may area sa Rosario, right turn ka naman kay hindi ka nakalusot dito makadto sa may Luzuriaga kay one lane na mga ka-aksyon. So diri ka ginaliko pa to pabalik sa may Locsin naman. Then from Locsin, pwede ka naka-left turn dire-diretso na nakadto diri Burgos Locsin. At least straight yung mga biyahe, ikumpara mo kung diri ka naglabay Luzuriaga, Araneta, San Sebastian Araneta, Makatugon Zaga Araneta, expect aron mo karamo pa sa masalakyan. Damo di pa sa nga jeepney dira naglabay, na nagapark sa kilitong dalan, and hindi ba makausyon sa palibot sa plaza publika, medyo ka na mo damo pagidman sa masalakyan nga dra mismo, nagalusot mga ka-aksyon. Gani kung privado yung modala, pwede ka na magkabaloksin or palakson nga area, exact na ginamang, expect aron mo paglabot mo Gonzaga Lacson, then going Rizal Lacson. Ang Rizal Lacson, amo ni sang dalan, diyan nga likuan, sa di pa sa nga jeepney, nga may ruta Bata Libertad. So lang kung maglabot yun sa area ngayon na, function ng traffic lights, pero expected na naman ka-aksyon, nagramogit sa mga salakyan nga nagrabay sa mga mismo nga lugar, basta mo sining oras, rush hour, abi, basta mo sa tempo, kanamo, ganun nagkanto sa mga mall, kay nalibot kami sa mga mall sa palibot ng syudad, ang mga ATM machine na perti karabas ang pila, kanamo, sa mga pribado nga salakyan, nga sa parking areas, sa mga establishment ng komersyal. Dahil pag-lusot ni karon mga gulugab ini, ang mga lasay, medya, lasetis, taron gini ang area diri sa Burgos Gatuslao, ang diri sa may Taumpan area, ginotok kini mga salakyan. Bisan gani action direct sang gapan north kami kaina, sa naglusot kami sa Luzuriaga, San Juan. May traffic enforcer gid nga naka on duty nga nagamando sa trapiko kay gaginamon gumon but silingon damo gid salakyan alin sa may reclamation area nga gapalusot pa kadto sa may downtown area. Ang isa na grupo rason ti swell ducks nga daan sa mga adlaw, ibang garo nakakapon, ibang ginagaw, ibang abi naga-shopping, ibang dara nagapangumpra, may mga pamalaklon, kay iban pa. So expectaron kung may pribado nga salakyan, ibang nagalusot, nagit siya nagasakay, private nga salakyan, kaya kita mag-jeep ka kung kaisa, would like ka pa magsakay, kahit nga transmission pa sang kadaw sa COVID-19, amo nang ginakabalakan sang iban. Siguro maayon nga patimaan ay kaya ara si haring adlaw, so nag-sisak ang singkang sa init, medyo ara nagamatamat balik, diri sa itong direksyon gani, nagbutwa ang adlaw aksyon, Erika. Pero diri sa may east, medyo gulagulumon sa gihapon ang panyempo, no? So para maka-aksyon, medyo matalo traffic kay nasa nagpa Station 7 kami, Burgos Circumferential Road. Pero basta kaya weekend, Biyernes sa weekend, expected ang area. Pero maayon sila darakin sa gihapon, na-implementan nila ang one-way o kurabi nga isa lang ka-direksyon, bawal U-turn. Kasi may traffic barricade sa tunga sandalan, no? As isa na iya, kay tubtob na may ara, the traffic barricade sa sandalan, di may sistema gyapon ng traffic, okay? Hindi mapilitan ng mga salakyan mong mag-long drive gid, hindi na pwede ka shortcut. Okay, kung mag-shortcut ka, tikis ang paliko mo, pa-cross mo sa dalan, nagapunsok ang salakyan. Ayan mo na, ang pinaka-sitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod na ka-aksyon kung dalagan sa trapiko. Aton pagabalaan sa limang nga hapon. Sa tutarang na ka-aksyon, basta mo saling panyempo na migid manigop sa mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan Alin sang Mayo 2, 7, ari ang survey result sa Action Radio sa mga probable vice mayoralty candidate nga posible ginalantaw magpapili sa tuig 2022. Mga 8 ini kangalan ang ginalantaw sa mga butante nga posible. Posible papili bilang Vice Mayor diri sa siyudad sa Bacolod. Si Paron tinakaron sa ato sila pagbalik sa Action Report After Edition, Sabado nga presentation, kag itry taman nga makuha ang reaksyon bisan lipot ng reaksyon ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, kada ikatatlo di siya nga slato, nagwa niya siningalan. Ang pamangkot ati si Vice Governor Jeffrey Ferrer mapipili Vice Mayor sa Bacolod. Abi pamangkot na karon siya. Ang reaksyon niya pati sining pre-election survey para sa 2022 na desisyon sa Action Radio Bacolod. Ina, sa ato si pabalik, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Dati, may bigay ang... Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Patayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Patayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable at ang balita,
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Ito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga ratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundo. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato mabalagad baying hapon dira kay migo ko James Bibangco. Nya nga magdiya nga tuod nga si Arcela Carlota ya ginapabugal ya gid kuno kanya tinlo. O ako mismo makatestigo kuya nga tinlo gid na. Ito James Bibangco daan company. Si Parinono agisando ba papulis kawayan pre. Nga punta sa imo Ayo nanda nga pagmaniyo Kay Parinono Agisando and family. Sili ni paring Roger Montalbo niya ti kung clean ang CR pare nami nagitulog sang pulis. Tuod no? Kung maglimpyo-limpyo pagkat ng CR ti namit pagkat ang ilang huragok Ikon si Maninay Cynthia Morfa, si Maymay kag si Kaloy Bibidor,
Nya mo na gani nga mayo tulog nila, kay daw balay nila. So may punto man si Maninay Senchamor. Ari ang resulta sa ato sining Desisyon 2022 Free Election Survey, ang mga probable candidates for Vice Mayor sa Bacolod. 8 di ka mangalan ang nagwa nga ginalantaw sa mga botante nga posible magapapili bilang vice alkalde sa Bacolod City para sa mabot nga 2022 local and national election. Kabase sa resulta sang survey, magipatigayon sang Desisyon 2022 election survey sa Action Radio Bacolod, ginpatigayon ini sang Mayo 2, Tub 7, nagpanguna sa listahan ang incumbent Vice Mayor, si Vice Mayor Elcid Familiaran, nga nakakuha sang 74.3%. Si Familiaran ang ginsundan ni Vladimir Gonzales, nga nakakuha sang score nga 11.9%, samtang si incumbent Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer ang may 4.3%. Bacolod City Councilor Sandy Roas nga may 2.9% nga nakuha. Anay Bacolod City Vice Mayor Taddy Saison nga may 2.4% man nga resulta nga nakuha. Si Bacolod City Councilor John Gamboa may 1.4%, kag si incumbent Bacolod City Mayor Bill Lunardia nga may 1.0%. Yari man ang ngalan nanday Bacolod City Councilor Israel Ising Salanga, Bacolod Long District Representative Greg Asataya, abang lingkod Congressman Stephen Paduano, pag-anay Bacolod City Councilor Kano Tan. Ang survey ang ipatigayon sang Independent Research and Survey Body sang Desisyon 2022 Free Election Survey sang Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod ang ipatigayon sang survey face-to-face sa mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Tiklaruhon ta ang survey ni again sulito naton. Klaruhon ta sa tumatalamat. Ining survey sa Action Radio, why niya sang politiko ka nagasugo sa amon? Why man sang politiko ka finance diri sa amon nga magpatigayon sang survey? Amon iniya kagalingon nga survey, ginakuha namon ang pitik sang pulso sang tawo sa kung ano man nga sahi sa posisyon ang iya sinidalagan. Kag mismo yang tawo amoy ang naghambal. Ang surveyor sa Action Radio nagakuha ina, naga-take note ina, kag nagatali kung sino ang ihambal sang tawo nga butuhon niya sa anuman nga posisyon. Amo na ginaklaro naton sa Action Radio. Kay iban may nagasiling nga hausaw niyang survey sa Action Radio. Himo-himo, drawing kuris-kuris, drawing kuring-kuring, ano pa nang sahi sang nag-react pa ko sa mga kuwan man mo mga supporter ba sang mga politiko. Dapat kung ikaw politiko, dapat mangin positibo ang imo nga parang awan sini nga survey. Kay kung baga sa mga salakyan ni among engage mo mong at least may ideya ka. Kasi ka nga nagnubo ko sa survey sa Action Radio. Anong problema ko man? Anong diferensya ko man? At least bisan paano may ideya ka na. Iba-ibang nga mga supporter sa politiko, baka balo nila kapag bati lang daw na perdi ka daw kagamay sang turnout sa survey sa Action Radio. Kasi siya ng hausaw na yung survey sa Action Radio. Ila-ila niya, drawing kuris-kuris na niya. Ikita mo lang na. Kaya kita ilam na reaksyon na. Isa din sa nagwa ng ngalan, ang kilala ko gid, nakakuha sa sang kwano, nakakuha sa sang 4.3%. Ang ako na amigo, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, no? Nagwa ngalan niya sa pagka-Vice Mayor sa syudad sa Bacolod. Tama na resulta, 4.3%. Nagapangatlo. Sa kati ang una, ang incumbent Vice Mayor, si Elcid mo. Ikadwa, si Vladimir Gonzales. Ikatatlo, si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa survey sa Action Radio. Ari si Vice Gobo. Bay pa si Vice Gobo, hindi pa-interview pa. Iba niya, hindi pa-interview. Ari si Vice Gob. Vice Gob, may hapon.
Aksyon Eric, may hapon man sa kapamatik sa iyong programa, sa mga madaputad sa Aksyon Radio, may hapon sa inyo tanan. Yes, Vice, gamay lang ang reaksyon mo nung mahambal mo sining survey sa Aksyon Radio. Ikatatlo ka sa survey namon sa pagka-Vice Mayor sa Bacolod. 4.3% Vice, Gob. Una sa tanan ka pasalamat dito, Paglan Eric. Yan nagwa na ngalan ko, maski hindi ko yung maglagad. Kasi ang una nga tao ng mga apik sa ako maglagad ko, Vice Mayor sa Bacolod, si Eric Magdanwa. Kaya ikaduha na pasalamat ko sang of course nag-survey ka mo na nagwa ang ngalan ko. Yes. Sa kabilugan sa tanan, hindi ko yung maglagan sang Vice Mayor sa Bacolod. Pero sige lang tayo, bulit lang tagyapon kung ano ang kinalanon sa Bacolod. But anyway, ang survey na isa basis man doon sang sang isa gadlagan sa posisyon. Yes. Mayo magani i-share ko ni sa imo Toto Eric. Yes, sir. Nga sang time gadlagan ko 2016 sa dito kay close party kami to ni Governor po. Ilang ang survey among ginabasihan ta. Okay. So patas-patas din. Ang turnout kita mo kung i-equate mo to ang abansi ni Governor sa akon, paglagan Vice Governor, almost patas-patas man. So isa ina nga ginabasihan. But sa subong, may mga ngalan nga naginunga. So especially nga diri pa yas Bacolod, yati well-known lang yan sa alat. So hindi kaya well-known nga maglagan Vice Mayor. So may mga ara pagaling nga gapati sa aton kag nag-talik kung yung kaso tugaan ta sang kansa mga mo sila. But definitely, hindi ko yan maglagan. Kahit isang 8 na kurot sa ilo. I don't know, Vice, kumurbay ka ba sa nga akon, hambal nga iniya survey mo lang ini, pero in the long run, ang mga desisyon tao, mangyapon eh. Amo gina. At least ang mga tao, mag-survey na napagwa sang ilang sentimento, ang ilang pagkasuportahan o ilan nagluyagan kay siguro ang survey kung yung kaso kung sino pagapilion nyo. Dahil makamuya nagbutang siguro sa mga ngalan dahil sa mga pumapol ang tao yung siguro nagbutang isang ilay ang mga ngalan kung sino kandidato nila. So, mayong nga klase ng survey kaya ginapabayan mo, not like na ginapresentar mo ang mga ngalan sa kandidato, mapili lang sila kaya mag-check sila. So, iniyan daw na siguro ang inyong klase ng pag-survey, pag-gandol. So, ang tao ay nagsulat kung sino. So, salamat po, pero may 4% ako. May ko ni Vice nga 4.3%. So okay gina. Okay na na. So, congratulations dahil Aksyon Radio nga nagkanda ka mo survey nga. Yes. May mga nakuha matang reaction, Vice, nga sining nila nga si Vice Governor or Jeffrey pero hindi na nga yan mag-Vice Mayor sa Bacolod niya. Ara na ng serbisyo sa probinsya. Masaylo pa sa Bacolod ng probinsya. Kadamo bululigan, Vice? Doon mo na ang sitwasyon nga, ikaduha ka na yung taas na posisyon sa probinsya. Sabi nga manaog ka Diyos Bacolod. So, kung nagdaog ko Diyos Bacolod, hindi naglagan ko Mayor. Gani man. Kag may mga reaksyon man ni Van Vice Gob sa imo nga sininyati kung magpapili iman si Vice Governor Jeffrey Perez Vice Mayor sa Bacolod, kundi balik na lang siya congressman sa 4th District. Daw so far daw amo na yung ako na ginatanaw ay Aksyon Eric. Ang Bacolod is because nga nagwa ngalan is because we have this one province and then the Bacolod is the capital city. Yes. So may mga previous years na yan daw hindi kita kasaw sang ang ating posisyon dere ang palusita di wag gagawin sa polisiya sa Bacolod. That's why medyo tayo na may ara na nga daw dapat i-result. So but anyway, hindi ko yung maglagan Vice Mayor Chris Bacolod. Again? Ako pa sakon. Inaano ka lang to, anay. Kaya may nagwa ang hangalan pa, may tarpuli, ganyan na nagwa. But anyway, hindi ko ayala na iya sa gusto yung mag-gapati sa atong mga liderato. Yes. At pamayan, taway man na iya.
iya sang freedom na iya sang kada tao kung ano Yes. express diba. Again, Vice, lastly, pamangkot ko na liwats mo para ma-erase tigid ang pangduwa-duwa mula sa nagapamati karon nga po sa Aksyon Radyo. Madlagan si Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice Mayor sa Bacolod o kung hindi? Hindi ko yan magdagan vice mayor dali sa Bacolod. Amo nang klaro. So, klaro. Ah. Pero magdagan ko ya as vice governor sa probinsya sa Negros Occidental. Amo nang sigurado. Kay Governor Bong Lacson. Amo nang sigurado, Vice. Amo nang sigurado. Again, Amo na yan, sigurado. again sa matag palamatita, ginaklaro ta. Kaya kapag continue siya action area niya, bakit maglagan ko kung mag-governor na ito? Dulaan nyo na isa pinsar ka. Hindi pa lang mismo ginalawag ko na yan. Ngayon, hindi ko yung maglagan mag-gobernador. Kaya nga, mayo ang tandem na mo ng Governor Bong Lacson. Yes. Simple. So, klarohon ta, karon nga hapon, si Vice Governor Jeffrey Ferrer, magapabilin, kaya magapapili Vice Governor sa probinsya, hindi magdalagan Governor, kag hindi magdalagan Vice Mayor sa Bacolod. Yes, ako na action area. So, at least klaro na blaw. Sige. At least na naklaruhan na silang ang mga medyo naga-doubt pa. At least klaro na karon nga hapon nga mo na yang imo official nga anunsyo diri sa Aksyon Radyo, Vice Governor. Yes, ako na yung action area kay Pinas na mga isa ko ikaw. Gani. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice, salamat kisang tayo mo sa Aksyon Radyo, ha? Salamat kita, Action Eric, sa inyong hinatag mga chinto sa kundri sa station. And see you tomorrow sa Vice Group in Action. Salamat, Vice. Good luck. God bless. Thank you. Una sa balita, una sa aksyon. Klaro ang hambal ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Sa mga taga Bacolod, yan nakapamati karon nga hapon, officially ginanunsyo diri sa Aksyon Radyo, ha? Sa Aksyon Report after release. Klaro gina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi siya interesado magpapili Vice Mayor sa syudad sa Bacolod ukon sa anuman nga sahi sang posisyon para sa Bacolod. Klaro na, klaro na ang ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi siya papapili Vice Mayor sa syudad sa Bacolod. Kaya nag-float ang ngalan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer mapapili Vice Mayor sa Bacolod mo. Ginaklaro ina ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi siya mapapili Vice Mayor sa syudad sang Bacolod. Klaro na ha? Or any posisyon sa Bacolod. Ikaduha, officially ginanunsyo man ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga hindi siya mapapili gobernador sa probinsya sang Negros Occidental. Magapabilin siya magapapili sa gihapon bilang Vice Governor sang probinsya sa Negros Occidental. Kaya rason ni Vice Governor Jeffrey Ferrer, wala sa rason nga papapili sa gobernador sa probinsya because nga nakita iya kang maayo ang dalagan sang ilasini nga teamwork ni Governor Bong Lacson. Klaro na ha? Sa mga nagapamati sa probinsya sa Negros Occidental na mga kaaksyon naton, si Vice Governor Jeffrey Ferrer magapapili liwat Vice Governor sa probinsya sa Negros Occidental. Maupod siya kay Governor Bong Lacson. Klaro? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. This time, i-check tarang mga report na gikan sa aton siring ang mga patrol na yun at reporters. Unahon ta report ko na Action Art. At ay hupon, report gikan sa New Government Center, DRRMO, sa Bacolod, magatukon sa separado nga team para sa papanghawan sang drainage system. Amo ni ang report na aksyon na Art ay hupon, karon nga hapon, budlay gito to Nilmar. May lang kay baklan takan ti parab lang ang mayo. Busy. Okay. Lobat. Gaulan. Okay. Kung gaulan, silot sa wala gaulan, no? Gaulan, no? Basta ulan na si Kwan, sa Action Art. Dito na sa hindi maulan na, no? Kung walang alam sa Action Art. Silot na kay Action Albing Graba. Kaya hindi sigurado, hindi niya maulanan siya, pero depensa sa dila is deporte. Action Albing Graba, may parte sa natabo dira sa may banwas ng Ibi Magalona,
naging relieve na sa pwesto si Police Lieutenant Tabuhara. Ang mga pinsi oto ara pagyapong lida pinagtakpan ng katulog, no? Ari si Action Albigraba sa iya sa nga report. Line number 3. Papa si Albinoy. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:51. Balik kita pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Ako po Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Action Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Action Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdali na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato nga pagpangalagad, nagtulo-tulo ang ulan sa Bacolod. Siling ni Police Major Lowell Garinganaw sa akong siling niya. Ano yung dalaganan mo kuya? Sabat ko siling ko simple lang. 100 meter dash. Payong apon nila kay Police Major Lowell Garinganaw ang mapisan nga hepe dira sa banwasang Kawayan, no? Ga-monitor gisa sa ato sining nga pagpangalagad karon nga hapon kay Pau da. Mayong hapon dira kag mayo lang nga pag-monitor diri sa Action Radio Bacolod kay Alex Montisa da mayong hapon lang kag kay Princess Joy Bernales Sangko. Ano ni manang Eva kag Joel Sangko. Kay Charlene Sibongga Abad sa kay Colin Tacloban. Bao si Charlene Sibongga Abad 45 stars so. Si Colin Tacloban niya 45 stars man ba. Salamat gid. Salamat gid sa inyo diri nga pag-monitor. Greet ko lang si Alex, Nona and Nestor Guapings sang barangay Kabog, Bacolod City. Salamat gid Colin Tacloban. Alex Montesa mayong hapon kay Manong Vicente Similiano da mayong hapon lang. Toto Bea Jonathan, Jane Hisolgon, nya hilaw lang kay Vice Governor Jeffrey Ferrer mayong hapon. Ana Sinoro da mayong hapon gid. Ana Sinoro mayong hapon. Tamya ko lang dira si Mimi Reysa May Toledo. Happy 8th birthday today. Halin kay Jane Hisolgona, ha?
Leonor Fernandez may hapon gid. Sa kay Ebony Butcher sang Germany. Check attendance kag nakashare na sa kuno. Sa kay Engineer Arthur Normandy dira sa Barangay Takuling may hapon gid. Gwapo sang kapihan ni Engineer Arthur Normandy sa Takuling ba? Kalapad-lapad na sang ugsara niya da. Nagnami na dang iya nga mansyon. Masyar ko to bla kay Nabaw. May mga mahiling masagli sa mga ulo orchids, mga rose kag ano pag ito klaseng bulak tungod ka malahalon to. Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Tamyaw yagid si Engineer Arthur Normandy kuno mayang hapon gid. Evangeline Gradas Paterna. Mayang hapon gid kay Lebeth. Ara siya sa Egypt ba? Layo-layo ba? Kay Kent Bulakawan isa taga-monitor sa Handumana no. Kay Jerome Lipana, Jobal Trinidad, Romulo Batang. Toto Romulo Batang may hapon na sa imo. Jamie Oliveros Latido, Benji akon Bergie Olpida kag sakay Philip Laurentiga monitor man baw. Wala ko panahon sa ato sila papalaga dalang alangid ko. Sorry gid Action Art, Action Albin. Ibira na karon Action Albin graba na ang report sa Ibi Magalona pamatian nyo gid sa Action Firing Line ha. With Action Brian Morden. Kag ang report man ni Action Art ay hupon update sa City Hall. Ibubo yaman na sa pagpangalagad sang Action Firing Line. Action report after edition Sabado nga presentation magatakop ini temporaryo balik ini sa Lunes. Ato sa lima patrola unit report sa action nga napalagay ko ng hapon ako si John Diaz. Back to back kay Action Ninyo Bugina. New Center Action and Defensor Technical Partner Studio. Broadcast si General Madera. Back up diri sa ato nga IT expert Action JM by Kin. Transmitter sa Control Tower. Barangay Talok sila sa bago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinevea. Ang inyo regular ang kormas sila para tuturan talos lako di temporaryo. Pero, kita karona. Sabado night, Action Night Patrol. Last 9:30, Tob-Tob, alas 11. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Salamat gid sa inyong pamamati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.